nagagunos ka tubig ba kag landslide. Ini ang na-experiencean sa mga estudyante samtang nagaklase sa Lanag Norte National High School sa Banwa, sang Tubungan. Nagagunos ang tubig baha, natipag ang duta. Ini ang resulta sa hinaling pagtupa sa mamunog nga ulan sa Barangay Lanag Norte, Tubungan, Iloilo, pasado alas 2 ng hapon, Setyembre 11. Sunod kay Tubungan Head MDRRMO Zoilo Gargaritano, nagtupang mabaskog nga ulan sa diin nagtipo ng tubig sa bukid, naghumukan duta kabangdanan sang landslide. Natabunan sa duta ang kanal, rason nga nagawas ang tubig sa sementado nga dalan, kag nagkalatumba ang mga motorsiklo nga nagaparking. Yara sa ganabanta 1.5 meters lang ang antad sang landslide sa gate sang Lanag Norte National High School. Ginapahayag pa diri nga wala sang pamalay sa lugar, kag ginabanta 8 kilometros ang distansya gikan sa town proper. Mamunog na ulan, so di pa rin nag-umog ang tuta. Nagano siya, nag-erode siya, matulog sa dalom. So, ang kanal nga ginahiligan sa tubig patulog, so ginatapunan sa mga tuta. Dugang pa diri mga ka-K5 sa bulig sang MDRMO kag mga estudyante, limpyo na ang dalan no kon wala na sang mga duta nga nagalinapta. Balita nagikan sa Banwa, sang Tubungan. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.